Mga puso sa probinsya sa Negros Occidental naman, 11 anyos nga bata nga babayi nga ginapatihan ginakastigo kag ginamaltratar sa kaugalingon nga iloy kag katiyuan nakagwaan na sa medical facility. Samtang Talisay City LGU nagpasalig nga suportahan ang biktima. Nakatutok, Aileen Pedreso. Pagkatapos ang naagyan nga pagkastigo kag pagmaltratar sa mga kamot sa kaugalingon nga iloy kag 3 katiyo sa Talisay City. Nakagwa na sa ospital kag padayon nga nagapaayo ang 11 anyos nga bata nga babayi suno sa Talisay City Social Welfare and Development Office. Nakaagom ini sa mga lagop, pilas, kag bali sa lawas. Yara na karon sa paghinakop sa Talisay CSWDO ang bata kag ginabuligan nga makarecover sa iya nga mga inagyan. Okay na gid ang recovery sang bata, nagtaas ng iya kilo, nga bisan sa pihak sang malnutrition nga ginatubang niya, alos hindi siya makakaon. Plano nga ipaidalom sa CSWDO sa psychological intervention ng bata, bangod ginapahayag na trauma sa natabo. Nagpasalig man si Talisay City Mayor Neil Lizares nga mabuligan nga makaeskwela ang bata pagkatapos may baluan nga wala inigin pa eskwela sang iya iloy. Naluoy gid ko. Why siya kuno ka eskwela, but we want her to be successful in life. Bangod sa natabo, mas mapaskugon pa sa CSWDO kag kapulisan ang kampanya agud maprotektahan ang kinamatarong sa kabataan kag kababainhan sa syudad. Hindi ni naton paghimuon na sa rason nga gusto ta disiplinahon ng bata sa kito naton sang hindi nagakaangay sa iya lawas. Upod kay Ruel Banggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.